Bisan maka-eksperyensya kita sa mga kalutusan o kon kaperdian. Ang Ginoo nagapadala sa iyang mga manalagna sa paghatag sa aton sing paglaom kag pagpasig-uli. Agod nga ang mga katawhan sa aton palibot makakita sang kahayag diri sa aton pinaagi sa aton manunubos nga si Ginoong Hesukristo. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagbusisi sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host sa sini nga programang Pagtuon Subong. Kag sa sini nga simana ari ang aton duwa ka mga batikan kag mga sadsaran nga mga professors naton diri sa School of Theology sa CPAC. Ang akong una ipakilala sa inyo si Dr. Pastor Victor Montanio. Siya ang in charge ng atong mga Old Testament studies kag biblical languages. Nakaagi siya din sa aton nga School of Theology apang tungod sa dako nga challenge sa pagtudlo pakamayo siya nga mag full-time teach labi na gid sa aton nga mga Old Testament studies. Pastor Vic, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man Dr. Mado, kag madamo salamat at sa pag-imbitar mo naman liwat sa sini nga programa. Kag ginapasalamatan ko man kag ginadayaw ko man ang mga kauturan nga padayon nga nagasubaybay sang aton nga programa. May the Lord will bless you all. Yes, thank you gid Doc Vic sa imong nga pagbaton. Ang ako ni kadua nga pakilala sa inyo mga kauturan. Siya presently ang aton nga dean sa School of Theology. Kag nagatudlo man siya sa mga practical kag mga applied na ministry subjects diri sa aton nga School of Theology sa CPAC. Wala sang iban si Dr. Pastor GCG Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Doc. Tumado kag ang pagpanamyaw akon man ginapaabot sa tanan-tanan nga matutom kag nagapadayon gid nga nagasuporta kag nagaupod sa aton pagtuon sa aton seminal nga pagtuon. Yes, thank you very much gentlemen, mga kauturan. Nalipay gid ako duwa ka mga doctors ang akon nga upod sa sini nga semana kag ako nagapati kag nagalaom ng balaan nga espiritu magagamit sa amon nga tatlo sa paghatag sa inyo mga kauturan sing manami nga mga pagsaysay kag kung ano gid ang plano sang Ginoo nga inughatag niya sa aton sa sini nga semana. Ari na kita Pastor Vic and Pastor Jess sa leksyon 12. Desire of Nations, ang mga handom sang mga nasyon. Apang sa hindi pa, ako na naitamyawon ining aton mga kauturan nga sa masunson, nagasunod kag nagapangalipay sang aton nga pag-review sang aton nga leksyon kada semana. Si Brother Iljen Taiko, dira sa Aparicio, Ibahay, Aklan, kag ang aton mga kauturan, dira sa may San Jose, sa may kulong-kulong kag sa Ibahay mismo Central Church. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo dira sa inyo. Akon man ginatamyaw si Brother Rudy Abiliar, aton isa sa aton mga tigulang dira sa Silay Seventh-day Adventist
Church sa Silay City, Negros Occidental, kag ang mga kauturan amon kamo ginapanginbulahan. Si Brother Solomon Galia Jr. dira sa Boracay, kag ang aton mga kauturan dira sa Boracay District amon kamo ginatamyaw sa sinigid nga tiyon. Aton mga kauturan sa Masbati, sa Palawan, sa Romblon, sa Mindoro, kabay pa nga ang Dios magapakamayo. Akon pasalamatan ining aton mga sponsors sa aton media ministry sa sining tuig 2021. Ang mga Pihidero siblings, si Sister Gina, Sister Sheila, kag si Brother Alex Pihidero. Akon man ginapasalamatan si Doc and Mrs. GC Aragon Jr., si Pastor and Dr. Refendor, ang mga Karo nga mag-asawa Susan and Jet, ang mga Trinyo nga mga mag-ulutod Marlene, Jonathan and Anneli, ang mag-asawa Susana, Juhan and Myla Susana, ang mga mag-ulutod nga Dindo and Darius Emiliano, ang mga Hitsanova nga mag-asawa Cesar and Lida Hitsanova. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa inyo nga tanan, sa inyo nga pag-sponsor, sa inyo nga pag suporta sining aton media ministry diri sa CPAC. Ara kita sa Radyo Bandera kada alas 9, tugtog alas 9:40 kada Biyernes ang gabi. Akon ginapasalamatan si Doc Ramilo, ang CEO, si Sir Iljan Castaño, ang station manager, kag si Sir Jen Paul Hineroso, ang program director. Mabatian kita mga kauturan sa may Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Iloilo, kag diri sa Negros Island. Pakadto halin sa San Carlos, Canlaon, pabutong Pahinubaan, kag sa Bayawan, kag sa may Dumaguete. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sa aton, pagduko sa paghatag sa aton naunang opening prayer. Magampo kita. Diyos nga balaan, yari kami karon nagadangop sa imo sa pagpasalamat sining kahigayunan. Sa liwat kami makatuon sa imong pulong, bendisyon ni kami sa kaalam kag paghangop nga ang mga mensahe may duog sa tagsa sa amon mga tagipusoon sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Akon pagabayon si Pastor Montanio sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makitaan sa Isaias kapitulo 60 bersikulo 3. Kag ang mga pungsod mag-aabot sa inyo kapawa, kag ang mga hari sa kasanag sang imo pagdilag. Yes. Thank you, good Pastor Vic, kag Pastor Aragon sa matahong nga pangamuyo. May tatlo kita ka mga importante nga mga punto sa aton leksyon, Pastor Jason, Pastor Vic. Arise and shine. That's number 1. Okay. And then, brightness of the city. Ang kasilaw sang syudad kag the anointed one. So, ang aton nga leksyon daw, diri naton maangkla sa sining tatlo ka mga importante nga mga bahin sa aton leksyon. Ang aton leksyon, Desire of Nations, mabasa naton, makuha naton sa chapters 60 and 61. Yeah. Pastor Jess, akon una nga pamangkot sa imo nga si Isaias naghatag sang isa ka panghuna-huna nga sige sila panawagan ang mga katawan sa Ginoo, panawagan nagapuasa, nagahilibiyo, nagatangis. Iyat daw ila ginabatyag nga ang Ginoo wala nagasapak kag wala nagasabat sa ila. On what ground, Pastor? Akon pagabasahon ina Pastor no nga teksto nato makitaan diri sa Isaias kapitulo 58 Yes. bersikulo 3. Akon sa basahon. Kay ang inyo mga kamot nadagtaan 58, sorry. 58 versikulo 3 ng Galising si dire.
nga abala nagpuasa kami kag wala ka makakita. Nga abala nga ginpiutan namo ng amon kalag kag wala ka nagasapak. Yari karon sa adlaw sang inyo pagpuasa, nakita ninyo ang inyong kalipayan kag nagsukot sang bugos ninyong mga pagpangabudlay. Now, isa ini pastor ka mensahe sang reproof pagsabdong ni Isaiah sa mga katawhan dito sa mga katawhan sang Ginoong sa diin, may ara silang sayop nga concept sang ilang fasting. Yep. May duha ka fasting ining true fast kag ining ginatawag nilang fake o counterfeit nga fast. Ang ilang nga pagpuasa amo ang isa ka tinutuyo agud nga makuha nila ang pabor sa Ginoo. Sige sila puasa, nagahimo sila sang pagdumili sang ilang kaugalingon. Sa isa ka tinutuyo, agud to nga ilang doong ilang bala sistema, pastor, sino bribery bala? Ginahimo ina nila agud sa to please sa Ginoo, no? Agud sa paghatag sang paghimaya sa Ginoo kuno, pero ang ilang kinabuhi nagasupak sa mga pagsulundan sa Daw Ginoo. pasabor, no, pastor? Daw amo nang gwa niya. Nagapuasa sila pero ang ilang kinabuhi, ang ilang paglapas dirigin paatagin ni Isaiah sa iya sinulatan sa 1 Isaias 1 versikulo 11 hasta sa 15. Basahon akon, pastor. Yes, go ahead, pastor. Ano bala sa akon ang kadam-an sang inyo mga halad? Nagsiling ang Ginoo. Tuman na sa akon sa mga halad nga sinunog nga mga karnero kag nga sapay sang mga sapat nga pinatambok. Wala ako nagakalipay sa dugo sang tinday nga mga baka nga lalaki o kon sa mga kordero o kon sa mga kanding nga lalaki. Kung mag-atubang kamo sa akon, sino bala ang nagkinahanglan sini sa inyo kamot? Sa paglapak sang akon mga luwang. Dili kamo magdala sing walay pulos nga mga halad. Ang insenso kang ilaran sa akon. Ang lati kag ang inugpahuway kag ang pagtawag sa mga tagtilipon. Hindi ako makabatas sang kalautan kag sang maligdong nga pagtilipon. Ang inyo mga lati kag ang inyo pinatud nga mga piyesta, ginadumtan sang akon kalag, kasablagan sila sa akon. Ginlapyo ako sa pagdala sa ila. Kung untayon ninyo ang inyong mga kamot, lipnan ko ang akon mga matagikan sa inyo. Bisan ko maghimo kamo sang madamo nga pangamuyo, hindi ako magpamati ang inyong mga kamot puno sang dugo. So nagapati sila, pastor, ng ilang pagpuasa amo ang paumpaw sa Ginoo, pero ang ilang kinabuhi nagasupak sa kabubuton sa Ginoo. So amo ini ang isa ka ginatapna ni Isaias nga hypocrisy sa atubang sa iyang mga katawhan sa ilang ginahimo nga puasa apang nagasikway sang pagsulundan sa Ginoo. Yes. Kanami, pastor, sa imo nga ginambasa, mga kauturan, nga ang sige sila panawag daw, hindi kabati ang Ginoo. Amo nang ila pang hakroy. Sige sila puasa daw, wala madiprahan sa Ginoo. Pastor B. Yep. Ini nga palamangkutan, nyara ini sa mga panghuna-huna sa mga katawhan sa panahon ni Isaias. Daw ginabasol bala nila ang Ginoo nga hindi siya sarang nga magpamati sang ilang nga mga pangamuyo kag hindi siya magatan-aw sang iyang ilang pagpuasa. Kag sa Isaiah 59 ini nga pamangkot yara mangyapon nga ang kamot sang Ginoo, implikasyon bala sang bersikulo 1 nga ang kamot sang Ginoo malipot nga hindi sarang makaluwas sa ila. Apang gin paatag ni Isaiah sa 59 nga ang problema hindi ang Ginoo ang may problema kundi sila mismo may ara sang problema. Kag didto ginpakita diri sa Isaiah 59 ang
ang epekto sang ilang pagpakasala. Ang sala amo ang nagpahimulag sa ila. Yeah. Sa ilang Dios. So amo ni ang ginhambal ni Isaiah. Yeah. Kaya mo gina mga kauturan, salamat Doc Vic and Doc Jess. Mga kauturan tungod sang kapaltahan kasalaanan. Tiyan mo na bala sa panahon ni Adan kag Neba man to. Wala tapos nila pagpakasalaan ni Adan kag Neba sa ilang pagkaon sa tong ginumilian nga prutas. Sila iya among nalagyo. Hindi ang Ginoo amo ang nagpalagyo kundi sila iya among nagpalagyo. Sa bagay gani nga ginpangita sila sang Ginoo, Adan, iba di ina kamo. Ti sila ari kami nanago kami diri. Ngaan nago kamo. Tungod kay ginbasol na nila. And that's the point as well sa mga taga-Huda nga bisan ano ilang puasa, anong ilang mga pag-obserbar sa mga piyesta, lati, kag mga adlaw nga nagpaway. Yet, daw wala gid sila nakabatyag nga ang Ginoo, nagabulig sila. The more gani nga ginalupig sila sang iban nga mga kanasyonan. Yes, May Pastor. ara mga katawhan, Pastor, nga ining ang ginahimo amo ang basta kay makasuporta lang sa buluhaton sa Ginoo. Pero nagamalipason sa sila dako man akong offering. Gabalik man ko sa akong ikapulo. Sige lang padayon lang ko ya sa akong pagka may sinupakon ko nagapadayon man ko ya sa bulig kag pag apang atong talalupang doon hindi iniamo ang kalipayan kag ginahandom sang Ginoo nga aton himuon. Pareho sa ila ang operasyon sa mga Imol. poor sa imol ilang ginahimo nagapabugal pa sila nga Nakabulig ko. nakabulig ko. Ang ila offering pinalagting pa sa pinggan. So, do tentasyon ini kon kaisa to justify sang aton nga mga kasaypanan kakakulangan sa pag-alagad. Mga kauturan, aton dumdumon nga ang aton amay sa langit manggaranon. Hindi siya nagakinahanglan sang aton dalagko nga mga halad kag aton mga bulig kon ina kang ilaran sa tubangan sang Ginoo. He would rather receive a single centavo coming from the heart than the million nga aton ihatag nga ginakuha naton sa hindi maayo nga pamaagi. Kag ang aton kabuhi kangilaran sa tubangan sang Ginoo. Who is forgiven? Doc Montaño, kindly please tell us. Ini siya sa Isaiah 59:15 to 21 ginapakita diri ni sang manalagna pastor nga ang katawhan sang Israel mayara sang ginhimo batok sa iya. Ang ilang relasyon sa Ginoo napahamulag gid pa sa iya. Kag may dako gid nga problema sini sang ilang pagpakasala. Ang tanan gid man ang Biblia nagahambal nga ang tanan nagkasala. So ang tanan nga katawhan nagkasala gid man. Kag apang ang mayong balita diri nga bisan pa ang tanan kita nakasala mayara sang gitanyag ang Ginoong kaluwasan sa aton. So ang tanan gintagaan sang pribileyo nga makaangkon sang kaluwasan pinaagi sa aton nga pagtudra sa grasya sang Ginoo. Yes, and that's correct. There is no question kung sino nakasala. Kay wala gid sa exception, everybody sinned. Pero ang sunod nga ideya kung sino ang nagpangayo kapatawaran. That's the important point. Yes, Pastor Jess, may ara kay kadugang. Sakto na, Pastor, no? Ang tanan nakasala kag nawad-an sing himaya sa Ginoo. Si Pablo nagapatag sina. Kag sa siniman nga talalupang donaton si Isaias, si Jeremias paathag man diri bahin sang restoration sang Israel. Sa pagpasaguli sang Israel, ang pagpauli nila gikan sa kahiulipnan sa ilang sa captivity, no? Nga ilang ginexperyensiyahan bangod nga ilang di ginkilala ang pagkamatarong sa Ginoo pinaagi sa bugay, kundi ang pagkamatarong sa Ginoo pinaagi sa ilang
kaugalingon nga buhat, Ang buhat. no? Pastor Montaño, ilang ginpabugal kung ano ang ilang mahimo to prove them righteous sa atubang sa Ginoo. Diri sa Jeremias 31 versikulo 34, ari diri ang mensahe man ni Jeremias sa ila sining pagpasaguli. Nagasiling siya, kag hindi na sila magtudlo ang tagsa-tagsa sa iya isikatawo, kag ang tagsa katawo sa iya utod, nga nagasiling, kilala ang Ginoo, kay sila tanan makakilala sa akon kutob sa labing magamay, sa ila tubtob sa labing dako. Nagasiling ang Ginoo, kay patawaron ko ang kalautan nila, kag hindi na pagdumdumon ang ilang sala. So ini nga pagpatawad sang Ginoo, ang Ginoo nagahatag sa ila sang bag-ong covenant. Katipan, bag-o nga katipan nga nasandig sa bugay sa Ginoo. Siling sang propeta nga ini nga katipan bag-o nga daan, no? Bag-o in the sense nga igasulat ini sang Ginoo sa ila nga mga tagipusoon, nga hindi lang siya nabase sa sinulat sa napulo kasugo nga amo ang ilang ginbasihan sa ilang pagpakamatarong sa ilang kaugalingon, ang pagsunod sini nga hindi pinagi sa bugay sa Dios, kundi nga pinagi sang gugma kag bugay sa Ginoo. Ini nga kasuguan igabutang sa ilang tagipusoon nga amo ang mangin bag-o nga katipan. Nga hindi siya nabase sa buhat, kundi nabase siya sa bugay sa Ginoo, nga amo ang magatudlo sa ila sa pagkamasinulundon kag pagkamatinumanon, nga magahatag sa ila sang restoration, no? Pagpakig-uli sa kaluwasan nga nasandig sa bugay, hindi bangod sa ilang maayong buhat. Yes, kanami Pastor Aragon. Kag mga kautoran aton nga dumdumon, nga tanan kita nakasala. What is important is kung sino ang nangayo sang kapatawaran, then dira mahatag mabubo ang grasya sang Ginoo. Kay ti sa imo Pastor Aragon explicar kay nga wala gid pinagi sa aton nga pagbuhat ya, wala kita sang mahimo. It is only through the grace sang kaluoy sang Ginoo sa iya grasya sa ila nga nangayo kapatawaran, nga manumbalik mabalik sa ila kung sila nangayo sining mga kapatawaran. Yes, Doc Vic, bay ara kay dugang sa aton nga Monday election. Ang kapatawaran na gintanyag man sa tanan. Yes. Ang tanan na makadawat sa kapatawaran. Kag kinahanglan ining kapatawaran na ang pagdawat sang kapatawaran sang Ginoo magapadayon ini sa kinabuhi sang tao, mo ganing tawag nga saving faith, mapadayon nun ini nga gina-experiensyahan sang tao nga nakadawat sang grasya sang Ginoo, Pastor. Yeah. Amo na sa aton nga Tuesday Universal Appeal nga ginhatag sa tanan. Yeah. But hindi ang tanan amo ang maka-avail kay ti wala man nila gin recognize, wala man nila gin tagaan bili ang kapatawaran nga gintanyag sa tanan. Yes, Doc Jess. Anong imo matugda diri sa aton nga Tuesday election? Diri Pastor sa Martes natong eleksyon, may isa diri ka talalupang do naton nga walay sapayan sang defeat sang nasyon. Sang Huda apang ang mga katawhan magatulok sa iya sa kapawa nga yara sa Huda mismo, no? Now, sa Isaias nagapatag sining isa ka mahumayaon nga buluhaton nga nahimo indi sang ancient Israel. Kay sila mismo napalta sa ilang misyon subong chosen, pinili nga katawhan sa Ginoo sa isa ka misyon. Apang ining talalupang doon kag misyon
pagatumanon kagin silo sa spiritual Israel nga amo ang iglesia sang Ginoo, nga amo ang katawhan sang Ginoo karon. Now, diri ang ginahambal niya diri nga kapawa nga makitaan sa Huda, sa Sion, no? Ining kapawa, mga kaabianan, mga kauturan nagasimbolo ini sa kay Kristo mismo. Sila niya dira sa Juan 8:12, I am the light of the world. Yep. Ako ang suga sa kalibutan. Pero do ano katahom nga siya man naghambal sa mga disipulos. Mateo 5:14-16, ye are the light of the world. Yes. No? Si Kristo amo ang kapawa. Sila nga, as long as I am in the world, I am the light of the world. Kag nagsilingon siya sa mga katawhan, kamo ang suga asang kalibutan. Let your light so shine. So, ini nga kapawa, makitaan sa mga katawhan sa espirituhanon nga Israel nga among gintulinan sang Ginoo nga magapasilak sang iyang kapawa. So, ang mga hintil, ang mga di tumulo, makakita sila nga kapawa sa Huda. Makakita sila nga kapawa sa aton mismo nga kaugalingon subong espirituhanon nga Israel. Amen. Kag pinaagi sining kapawa nga magasilak sa aton subong a reflection sang kapawa nga ginapasiga sang Ginoo nga aton man ginapasiga niyan makitaan sa mga katawhan ang Ginoo. Iya. Sa aton kaugalingon. Kanami mga kauturan, ang Huda gintugutan sa Ginoo nga mangin ulipon sa iban nga nasyon. Kaluluoy sa ila. Iyat pinaagi sa ila magagwa ang kapawa. Kung ato ni naibutang sa aton practical nga kaugalingon karon, kita nga mga katawan sa Ginoo siguro mga ordinaryong mga tao o kon mga pinigos, mga linupig ng mga katawan sa kalibutan, yet pinagi sa aton magagawa ang kapawa nga ang mga tao mayanghag sang kapawa nga ara aton despite of our being small, despite of our being humble, yet the light is given to us. Ang kabawa sang kamaturan ni Kristo makita sa aton kag mayanghag ang bilog nga kalibutan. Doc Beck, anong imo nga ideya diri punto? Kanami ining ginhambal sa Isaiah chapter 60 verses 1, 2 and 3 kay makitaan ba naton sa chapter 59 ginapakita dire ni Isaiah kung ano ang problema sang mga katawhan niya. Kagkaron makita naton sa Isaiah 60 ang pagbag-o sang historya nga may ara gali isang positibo nga matabo sa iyang mga katawhan. Kaya nami ang ginhambal sang teksto kay naghambal siya nga arise because the glory of the Lord has come. Has come or the light of the Lord has come upon thee. So makita naton nga ang kapawa hindi sila kundi ang Ginoo halin sa Ginoong kapawa kag ginhatag sa ila ginhatag sila so pinaagi sila mahimo sila nga mga channels ang blessings ang Ginoo sa kapawa kag ginhambal man dira ang universal appeal nga sa diin ang mga hintil magatanaw ang mga hintil maapektuhan man sa ila nga kapawa kag diri yari ang katumanan sang ginhambal sang Ginoo diri sa kay Abraham sa Genesis kapitulo 12 bersikulo 1 pakadto sa 3 pastor nga pinaagi sa kay Abraham ang mga katawhan sang Ginoo they will be blessed. Yeah, all the nations will be blessed. Pinagi sa kay Abraham. Way nakita panahon Pastor Jess, ano nga ang ginpaanggid ang the year of the Lord's favor sa Jubilee. Ano ang kaangtanan sini? Ini ang Jubilee una natong tan-on Pastor, ining year of Jubilee ika 50.
nga tuig ini nga ang mga katawhan ginahilway, may mga utang, May mga utang libre na. buti katahom no sina nga sitwasyon. Kada 50 ka tuig ngayon. Oo. Apang ini siya, literally, ining year of Jubilee, isa ini siya ka literal interpretation sang pabor nga ginhatag sang Ginoo sa tawo. Nga ini nagapakita sang manifestation sang bugay sang Ginoo nga ginhatag sa tawo, nga amo siya ang naghatag sang kahiluwayan gikan sa kaulipnan sang sala. Ini gina-proklamar sa Ginoo dira gin-mentionar kay ni Dr. Montaño ining Isaiah 61 verse 1 nga nagsaysay siya na hanungod sa tong Isaiah 61 verse 1. Siguro aton basahon ini siya no. Nagasiling siya diri. Ang Espiritu sang Ginoong Dios siyari sa akon, bangod nga ang Ginoo naghapla sa akon sa pagwali sang maayo nga mga balita sa mga mapainubuson. Ginpadala niya ako sa pagbugkos sang buong sing tagipusoon, sa pagbantala sang kailuwayan sa mga bibig, kag sa pagbukas sang bilangguan sa mga binilanggo. Freedom ini. Freedom. Nga ginhatag sang Ginoo. Kag amo ini pastor ang ginbase ni Ginoong Hesus didto sa sinagoga. Okay. Nga pagkatapos niya gintakupan niya ang scroll kag naghambal siya sini nga adlaw natuman ini nga sinulat sa inyong igdulungog akig ang mga tao. Handom nila nga ititikwang si Ginoong Hesus dito sa pilas. Apang ini siya, isa siya ka matawag naton landong sang year of Jubilee, sang kahilwayan nga amo ang yara sa kay Ginoong Hesus. Resulta sang bugay nga ginhatag sang Ginoo kag ini nga proklamasyon sang kahilwayan yara sa Ginoong Hesus mismo nga among katumanan sang tagna sa Isaiah. Mga kauturan, way nakita sang panahon na ubos na mangayo lang ko kay Doc Vic sang iyang last word, Pastor, kag kung anong imoy dugang dira, labi na gid sa atong Thursday, vengeance of the Lord as well. Ang adlaw sang Ginoo amo ang also the day of His vengeance. Kaya ang Ginoo magatimalos gid sa kaaway sang iyang mga katawan. Hindi lamang siya magaluwas sa iyang mga katawan, kundi siya man magatimalos. Kaya ang Ginoo magadala sa adlaw sang iyang pagbalik, sang adlaw pagkatimalos man. Makita naton nga ini nga adlaw, although this is a day of liberation sa iyang mga tawhan, isa man ini nga pagtimalos man para at sa the same time timalos man para sa kaaway. Doc Jess, nga ang magtimalos gid ang Ginoo, for what reason? Ang pagtimalos ng Ginoo, mga kauturan, amo ang balansi sang iyang gugma at the same time. Amen. Justice. No? Ang destruction sa Jerusalem, isa siya ka-type sinang adlaw sang vengeance sang Ginoo sa iyang pagbalik. So sa kadwang pagbalik sang Ginoo, dira ang pagtimalos maangkon sa mga katawhan nga nagsikway sa Ginoo. So reward siya sa mga katawhan nga nagbaton sa Ginoo. It's a day of a jubilee. Adlaw sang padya, no, kahilwayan gikan sa sala, gikan sa kamatayon. At the same time, kangay sa ginhambal ni Pastor Montaño, a day of vengeance. Timalos sa mga katawan na nagsikway sa Ginoo. Kag ina siya mag-aabot sa pagbalik sa Ginoo. Yes, mga kauturan, tuod ang Ginoo magahatag sang padya balo sa iyang mga katawan nga nagbaton sa iya, but on the other side, the same day is a day of vengeance sa mga katawan nga wala gid nagsapak sang iya nga pagpakamatay sa cross. Imagine ang bilog nga langit ginhatag para lang kaluwasan, wala gid gin value sa mga katawan. Okay, ang
aton nga leksyon mga kauturan nagahatag nga despite may ara kita kalutusan, time will come nga ang Ginoo magpinagi sa iya, magabanaag ang aton kamaturan, kag niyan may ara kita nga restoration pagpanumbalik naton sa pag upod sa iya, and then a day will come that God will bring us victory, and then timalos sa mga katawhan nga wala gid nagsapak sa iya. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton, wala gid guro namon mahatag ang tanan, paapang kami nakahibalog mga kauturan nga nahatag namon ang mga major nga mga punto nga dapat naton hibaluon sa sini nga semana. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Salamat gid Ginoo nga ikaw upod namon sa sini nga tiyon. Buligi kami kag ihatag sa amon sa gihapon ang katutom sa pag-alagad sa imo tubtob gid sa katapusan, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunod. Amen.